Ginbuyagyag man ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sa iyang privilege speech ang kwestyonable kag grandioso nga pagpangabuhi sang apat ka engineer sa Department of Public Works and Highways sa Bulacan. Gintawag ini ni Lacson nga mga BGC boys ukon ang Bulacan Group of Contractors. Amo ini sa Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez, JP Mendoza, kag RJ Dumasig. Ang isa pa ka ginapahayag nga BGC boy, amo ang kontraktor nga si Edric San Diego. Suno kay Lacson, nagagamit ang apat ka mga engineer sa mga alias kag peke nga government ID kung magsulod kag magsugal sa kasino. Sa pagkamatuod suno sa senador, si Hernandez nagkadto pa mismo sa kasino sang Setyembre 1 samtang nga nagaimbestigar na ang Senate Blue Ribbon Committee sa maanomalya nga flood control projects. Si Hernandez amo ang gin-cite in contempt sa investigasyon sang Senado sang Lunes. Nagtambong siya kahapon sa separado nga hearing sang Kamara kung sa diin ginpang tudlo sini sanay Senator Jinggoy Estrada kag Senator Joel Villanueva nga may kickback sa Bulacan flood control projects. On top of their multi-million peso wristwatches, signature clothes, and sneakers and whatever else lavish lifestyles, these 5 erstwhile DPWH officials of the Bulacan First District Engineering Office gained them a moniker, BGC Boys. Not Bonifacio Global City Boys, Mr. President, but rather the Bulacan Group of Contractors as they have been known to casino employees. Hindi tambay ng High Street sa BGC ang mga ito. Hell Street siguro, Mr. President. Si Senate President Pro Tempore Lacson.